Sa number 3, Bacolod LGU nagsabit na sa proposal para sa green route nga ang mga dugang nga biyahe para sa mga e-jeepney. Ginsabit na sa Bacolod LGU ang proposal para sa duha ka mga green route agud ma-review sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Ginalauman ni City Administrator Lucille Helvolea nga maaprubahan sang LTFRB ang dugang nga mga rota nga italana para sa mga igabiyahe nga e-jeepney sa Barangay Vista Alegre kag Kabug. Sa tion nga ma-review na ang proposal, magatalana sang public hearing kag consultation ang konseho sa katapos ang transport sector kag iban pa nga mga stakeholders. May 24 tanan ka mga rota ang sudad kung diin nagabiyahe ang mga traditional kag modernized jeepney. Ang dugang nga green route ang pamaagi sang LGU agud mapabaskog ang kampanya para maamnigan ang palibot. We are now waiting for the comments of LTFRB. Then we also need to review the approved LTFRB naman sang last time pa. So eventually, the revised LTFRB will include na the green routes.